Serbisyo Publiko. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:03. This time. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapangunang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, lalaki patay matapos maglumpat gikan sa isa akong kapat ka panalgan sa isa ka mall kahapon nga adlaw. Hepe sang BCPO ginmando ang dugang nga visibility patrol kasunod sang sunod-sunod nga pagpamatay sa Bacolod. Sa balita nasyonal, medical expert nagapilar nga ikonsiderar ang pagbabakuna sang Sinovac sa mga health workers sa piyak sang manubo nga efficacy rate. DILG plano kakason ng RT-PCR test bilang travel requirement. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Pebrero 24, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa niya. Yes, good morning na Action Doors. Good morning sa aton mga Facebook followers. Good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-action. Yes, una-una naman si amigo ta Alex Montesa. Daw ako nakita ang manok nga pink. Basi amat-amat yun na ginadula sa kabuhi niya, Action Boy, ang manok nga pink. Homan Lumena, good morning man. Sa kay Rodelyn Alvarez Bayabado, Marie Antoinette Piliado, from Canada. Bia Jonathan, Alex Fuentes, para yun man yung nag-monitor. R.R. Tuparan, Montua, Rihinio. Good morning kuno sa programa nga sadsaran sa kamatuuran, programa nga una sa tanan kay dasig magdalagan sa hitabo sa bayan. Ay, bongga kita tanan. Bugal kag tiglawas ang karabalan. Ikaw kuno bugal kag tiglawas ang karabalan. Tiglawas ano? Nagkumarihay na kami nga duwayo sa dindampi man sino na ihada namon nga duwaman. Mads nito ganay naman boy. Kasi doon ko si Kwan si Dennis. Amo na grabe ka palang gaya ihado. Kay gamag na siya pero I love you Dennis. So sweet. Giselle Franco, good morning mandra sa imo sa may Barangay Maaw. Lina Bueno, kag kay Maria Luisa Luing Melos, good morning. Kag kay migo naton Roberto One Ball Gallo, ang akon ihada dira Carol Montoya, good morning man. Judenia Sarmiento Puig Lazaro, sige ka naman Action Doors. Kay CRR Tanda nga ano ne? Miss Minchin. Ay, kalain. Familiar ka na kay Miss Minchin, Action Boy? Buta? Ang sa may Sara, nabala ang munting prinsesa, nabala ano cartoons ng una, bala? Tiyan mo na siyang kuha, mo na siyang daw... traidora, si Miss Minchin. Amo na siyang daw kuha sa balay, daw kung sukan pa daw Mirduma. Okay. Namo na siya. Sige, ikaw naman yung Ardo si Lottie ka. Lottie niya. Pinaka-baby na sa tanan ni Action Boy. Itong miga ni Kwan, ni Princess Sarah. Oo, ang ilang miga man. Damom na itong miga, ya? Hindi, meron pa isa. May isa pa siya. Ano gingalan man? Edinburgh? Ay, nilipat ko. Basta, good morning, Sir Noel Amar. Ginatamyo yung si Ma'am Vanessa Mayo. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Keep safe man, Ma'am. Ayong aga.
Thank you, Sir Noel, sa pag-share kapag like sa aton yung video kung Action Boy. Uy, si Sir Jenny Ulate, Action Boy, sang sagay, ara. Ngayong aga. Kay Marilo Kahile, good morning dra sa may Barangay 1A, Manapla. God bless, salamat. You're welcome. Kay Miss Kelly Jelly, good morning Action Boy and Action Dorel. Kag sa family Refuela, Dialagdo, Nagor, Apil, kag Toreno. Stay safe, God bless, ka nice. I thank you so much, ma'am. Monitor siya dra sa may USA, more power. Thank you. Jocelyn Kalamaan, good morning, man. Hambal ni Dennis, naglain pa. Reply ni RR, I love you, Dennis. Ay, kalay. Yeah, I love you, Yado. Ayado, tanaka. Ayado, man. Kaya... Kumalang sabat din, siya naglain pa. Good morning daw si Imelda Marcos, ang attire niya. Abo, doon si Imelda Marcos, piyo attire. Kalay, dumahuya si Imelda Marcos. Kay Carlos Sasota, happy birthday! Belated happy birthday, Action Boy! Kay B1, kay B2. Sino na? Ang kuwan pala na? Ang cartoon? Oo. Ang birthday na subo. Si B1 kasi B2. Ang palabas ang una. Ano na sila? Daw banana, hindi? Oh, bala mo? Daw banana. Banana Daw tapos nagpa-pajama, nagpa-stripe. Yes, correct. Ay, naabtan. Sa panahon yung gina-Action Boy na, pero dako ka na nagoro. Dako na ko na yan. Huwag na ko na yan, nakita ko na lang na. Alex Monteza, mayong aga, manda. Sige, kay Guillermo Clarito, bangon ako, no? Ang manok nga pink, tulaho na ay sa wakas. Tulaho na manok nga pink, wala na ni buwas. Ay, kalain. Kay Geraldine Romero Villarin, good morning, man. Sige. Veronica Balyado si Chaus. Kay Andre Gonzaga, also known as Boss Motoy. Good morning, from One Ball Gallo. Mary Joy Camero, maing agaman. Sa kay Andela. Kag kay si Princess Sarah, kaya kanambal ni Kelly Jelly, Action Doors. Thank you, Miss Kelly Jelly. Si RR, balay mo kasi Miss Minchin. Gidya balay iya. Princess Sarah G ka. Sarah Gigi. Gigi. Alam ka ni Gudicelli na mo, no? Ha? Gudicelli natin kundi Gigi na. Sige. Sarah Gigi. Leon Joy Rufo sa kay Glacia Avlas. Good morning, man. Kay daw si Rufa Gutierrez ka. Hindi pwede ka daw si Annabel Rama ni siya. Alakala, ay Annabel Rama. Ang mali doon, ang mali daw si Rufa Gutierrez ka. Nandaw si mo kini, daw si Annabel Rama. Basta ito kay Dugay, si ano pagid, sino na gani isa man. Milda Papin, pagid ito kay Dugay, wala. Ate, sige, standby aray sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, last 6:11. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang isa ka lalaki matapos maglumpat inig gikan sa ikapat nga panalagan sa isa ka mall diri sa syudad sa Bacolod. Mga alas 2 ang takna o kung mga alas 3 ang takna kahapon sang hapon. Sunod kay Police Station 2 Officer in Charge Police Lieutenant Joven Mugato, ang lalaki nagapangidarong 30 anyos kag residente man sa syudad sang Bacolod. Pagsaysay ni Mugato, problema sa pamilya ang ginasaad sa isa ka suicide note nga nakuha sa gamit sang biktima. Gindala pa sa ospital ining lalaki apang gindeklarar nga patay sang attending physician. O si sao naman sa kapulisan ang kuha sang closed circuit television sa sulod sang mall para may baluan ang kahintangan sang lalaki antes ini maglumpat. Wala pa matumod sa kung may baluan sang kapulisan kag wala pa maestablisa kung bala may foul play sa amo nga insidente. Ginmando ni Bacolod City Police Office Director Colonel Manuel Placido ang dugang police visibility sa palibot sang syudad kasunod sang sunod-sunod nga insidente sang pagpangluthang. Suno kay Placido, iya na ginmanduan ang mga station commanders sang mas maid-id nga investigasyon kay ginapahanumdom ang kapulisan nga tungdan ang ilang nga trabaho. Dugang pa hindi rason ang kakulang sang puwersa sang kapulisan sang BCPO agod mapaluntad ang katawhay kag kalinong sang syudad. Palayag pa sang direktor, wala man sila sang na-monitor
nga organized group nga nagapamatay bangod ang kada krimen ang may lain-lain man nga motibo nga kagrason. Wala man ginatagan ni Placido sa timeline ang mga hepe para sa pagsolbar sa mga kaso, kundi ang importante makaangkon sa hustisya ang mga biktima. Palayag naman ni Police Station 9 Commander Lieutenant Lani Deriada nga may kabudlayan sila sa investigasyon sa pagpatay kay Eduardo Cataraha sa Purok Linya, Barangay Cabug, Siyudad San Bacolod sa naligan nga gabi. Suno kay Deriada, wala nagakooperar ang pamilya, rason nga wala pa sila sang lead sa investigasyon. Dugang pa ang impormasyon nga ila nakuha ang gikan lamang sa mga kaingod sini. Palayag ni Deriada, wala man sang record sa Police Station 9 si Cataraha, rason nga ila pa i-verify ang pila ka impormasyon nga ginpalayag sa mga kaingod sini nga miyembro ini sang Ipugon Group. Sa iya nagtulog ang pila ka miyembro sa mga grupo kag naaresto na sadto bangod sa pagpanag-iya sang armas lutang. Madumduman nagapanyapon si Cataraha sa pulian sang ginsulod sang armado nga kalalakinan kag ginlutang. Nakuha naman sa natabuan sang krimen ang siyam ka basiyo nga bala sang kalibre 45 nga pistola kag M16 rifle. Ginapanawagan ni Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo Director Police Colonel Romy Palge ang iban pa nga miyembro sang Ipugon Group nga magsungka. Sunod kay Palge, samtang may panahon pa dapat nga magwa na sila kag hindi na paghulaton pa nga serbihan sila sang warrant of arrest kag naglabot sa punto nga mag-engkwentro hanay. Dugang pa ni Palge, ginatagan na sila sang tsansa sang otoridad agod hindi sila madisgrasya matapos nga ang iba ng ginalegar nagabato sa kapulisan. Naibaluan sa pinakauli nga napatay nga ginserbihan sang warrant of arrest si Eddie Ipugon sa Barangay San Jose, Siyudad sang Sipalay sadtong Pebrero 20. Ang Ipugon ang ginakabig nga robbery group nga nagaoperar sa Bacolod kag probinsya. Plano naman sa Negros Occidental Police Provincial Office nga magpatagan sang house-to-house visitation para nga mapahagan-hagan ang ining mga krimen na tugas sa mga riding in tandem diri sa probinsya. Suno kay NOCPO Director Police Colonel Romy Palge, ini ang dakuobulig para makilala sa otoridad ang mga pumuluyo sa ilan na sakupan. Doon pa ni Palge, ilista sa kapulisan ang masalakyan ka motorsiklo, may plate number man o kung wala, kag pati na ang duag sini. Palayag pa ni Palge, paagi sini kung may pagpamatay nga magluntad, madali makitaan ang ginusar nga salakyan sang mga suspetsado. Sa Nimaloan, madamo na sang pagpatay sa probinsya nga wala masulbar mangod hindi makilala ang mga ginausar nga salakyan sang mga kriminal. Patay ang napulo katuig nga lalaki matapos malumos kahapon sa Ginsangan River, Puro Kabukiran, Barangay Estefania, Siyudad sang Bacolod. Suno kay Police Station 3 Commander Police Major Junry Batadlan, nagpaligo sa suba ang napatay kaupod ang anom ka iban pa nga minor de edad. Nakakadto sa madalom nga bahin sang suba ang napatay kag wala na makabutwa pa. Ginusoy sa mga rescuers ang suba kag nasapor ang bangkay sang minor de edad pasado na siya ang takna kagabi. Samtang na-recover naman ang masobra 100,000 pesos yung valor sang illegal nga droga sa tatlo ka separado nga bypass operation sa siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw. Una nga nagpatigaan ang Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team sa isa ka ginakabig nga drug den sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, siyudad sa Bacolod. Narakpan sa bypass operation ang subject nga mag-live-in partner yung kilala nga sanday Mary Joy Giaraga kag Winnie Pani. Dakop man ang tatlo kaiban pang lalaki kinaktuhan nagasuyop sa illegal nga droga. Nakuha man sa bypass operation ang kapin na napulo ka gramo sa illegal nga droga kag nabanta nagabalor sang 68,000 pesos. Samtang isa naman ka 19 anyos nga lalaki nadakpan sa bypass operation sa sulod sang Handumanan Public Cemetery sa Barangay Handumanan. Nakuha kay Raymark Costan 19 anyos ang kapin 3,000 pesos nga balor sa illegal nga droga. Isa man ka lalaki nadakpan sa Police Station 7 sa Purok Lote, Barangay Alhis, Siyudad sa Bacolod. Nakuha kay Jose Paulo Tenyo, 39 anyos ang kapin 39,000 pesos nga balor sa illegal nga droga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:17. Medical expert nag-apilar nga ikonsiderar ang pagpabakuna sang Sinovac sa mga health workers sa piyak sang manubo sini nga efficacy rate. Samtang DILG plano nga kakason ang RT-PCR test bilang travel requirement. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1.
Sige, good morning luwat sa kay Kelly Jelly, no? Si B-Boy Villasor na limtan niya kay nating natamyaw niya man si B-Boy Villasor sang CMO Sectoral. Kay Marvin Tamayo Villanueva, watching live from Cabancalan. Okay, good morning, Cabancalan. Yan man. Rosalina Arellano Espadero, good morning. Sinita mo kay Dennis daw. Good morning manda kay Maui Kanyada Jr. Amigo, pare koy, good morning dira sa imo. Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Kag kay Remya Garcia, good morning. Si B1 and B2, bananas and pajamas na siya. Kamo na dumduman ka na. saging na sila ba yung may pajama nga stripe? Yes. Okay. May nabasa lang ako nga do ka funny. Si Dennis Balamong. Okay, Dennis gani. Kay Jensen Howdines. Di ba sa akong ko, hindi? Basta ako nagkaiba makita mo na nila. Gani man. Siling ko kay Dennis kasi wala niya nakita sa iba niya. Tama na ako nung I love you kay Dennis kaya nangilungan siya. Kasi ko Kay Jensen Howdines, good morning. Tara sa may silin home. Dali lang, silin. Nung ginakurog-kurog mo doors. Terry Simproniong, good morning man. Kay Pinky Terwell, good morning. God bless, thank you ma'am. Stephanie Rhea Pondo. Dumay, Good morning sa imo, ha? Okay. Kay Bia Jonathan, kumare, tamyo ko lang si Raymond. Raymond Pineda, Sangla Carlota, Perti Kasaban. Nga aman! Ginano ya ka, preyaw? Guro, naghatag sa guro sa iya cellphone number ka rin mo. Ay, kalay. Or din, kanya guro, gin friend. Ba siguro. Jocelyn Abuan, good morning man. Makapuli na ako sa Karabalan. Ay, taga Karabalan pag hindi. Hala ka damo sa mga taga Karabalan. Hindi ko mayo makilala ha. Hindi ko bilagawan. Action boy mong basta puli ko sa balay lang ko na. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good PM, Action Boy, and look alike no Miss Dor Cabatu, si Christine Richie ni magbasa sa from Adam's Family. Oo. Real, no? Sino naman? No, sige lang, i-search Mga na karon. ang Adam's Family, i-search mo lang karon. Sige. Donna Navate Macario, good morning man. Shabina Aquino, dra sa may Saudi. Salamat gid ma'am. Thank you and God bless. Kay Ronnie Mananghaya, good morning, Bacolod, Halong, and God bless watching from Hutuf. Hi, Hutuf. Hufuf, Saudi Arabia. Hufuf? Hufuf o Hufaf? Hufaf, Saudi Arabia. Hindi mo ito familiar sa lugar mo? Hufuf, guro Kaya ito kong Hufaf do ka US. Na? Hufuf lang. Hufuf. Kasi tayo po na, hindi. Ambot lang. Halang ka doon sa fuf din, tapos tayo po Kalain. Kay Milagros Zepeda, good morning. Yes. Gracia Hareta Orbidalia, good morning, ma'am. Sige, Action Boy. Kay Jeanette Delino, good morning dira sa imo. See you tomorrow. Jeanette. See you tomorrow. May mga event ka ba sa Action Boy? Kaya malo ka kakakuha na boss ng holiday? Holiday ba? Oo, gali. EDSA People Power. Wala ka naman kay holiday. Day off ko ba? Wala, 30%. Charot. Sige, Action Boy, go. John Robert Saldo, good morning man sa pamilya sa Pandanon Silo sa Murcia. Haris Isulat, all the way from Shibushi, Japan. Yes. Ohayo gozaimasu. Daw ka pagkaon, no? Shibushi, Japan. Sushi gali na yan ang pagkaon. Sushi gali na yan. Sushi na iya. Lay naman na iya. Arya Shibushi. Binong 70, good morning man. Jocelyn Abuan. Tamo ni Santa Karabalan. Dara sa may Cavite. Ako niya ka-barangay Action Boy pero hindi ko mayo familiar. Or basi sa face familiar ko guro sa ngalan, hindi lang. Yan kinang lang kita makilala mo ka bilog nga barangay. Kinang lang ko na guro magwa sa Karabalan kay mapadlagan ta kagawan. Charot. Johnny Bailado, Ronnie Villanueva of course, taga HMOH Mom Medical Specialty Center sa Talisay City. Sa asawa nga si Carol, sa ilang mga doctors kag nurses kag mga pasyente. Erlinda Heroy Imahay, good morning man. Okay. JR Pilahio,
Claire Alvarez. Good morning. Okay na kita? Or Yes. sige. Pretty Mahilom. Marlene Plutenya, good morning, man. Sige lang daw. Carlos Asota. Kagwapa ko si Dorel. Thank you, gida. Resilino. Sir, final sa forma ni Miss Dorel. She looks like Kate Winslet. Ay, Ay, Titanic. ang butang ka mo. Si Siya Kate na? Winslet na? Ang butan, hindi ko kilala, Action Boy. Kung amo na yung true name. Both true name. Titanic. Hindi Titanic girl. Ano na siya? si Ma'am, Kate ano. Winslet. Sige. Sige, standby na sa aton mga balita national. Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalya na sa aton mga balita national. Nag-aapilar ang duha ka medical experts nga ikonsiderar ang pagbakuna sa COVID-19 vaccine nga gin-develop sang Chinese firm nga Sinovac sa piyak sang ipabakuna ini sa mga medical workers sa piyak sang pagduda angon sa manubo sining efficacy rate. Suno kay Dr. Lulu Bravo, Executive Director sa Philippine Foundation for Vaccination, dapat magsalig ang mga Pinoy sa eksperto nga mo sa likod sang pagdesisyon agud matagan sang emergency use authorization ang bakuna sang Sinovac. Para naman kay anay Government Advisor Dr. Tony Liatzon, nalambot man sa bakuna ang vaccine efficacy nga 50% nga gintalana sang World Health Organization rason nga kumpiyansa man ini sa bakuna. Lanos ang Department of Interior and Local Government nga kakaso na ang RT-PCR test bilang travel requirement. Magluwas pa ini sa plano nga pagkakasman sang Travel Authority kag medical certificate. Sa baylo, ang mga traveler i-require nga magpaidalom sa clinical assessment sa Terminal of Origin kag Terminal of Destination. Natalanan naman nga magakonsulta ang DILG sa local government units kung LGUs agod matalakay ang nasambit nga plano. Gindula na sa probinsya ng Cebu ang swab test requirement sa mga turista nga plano magpadulong sa Cebu para masolusyonan ang nagahuyang ekonomiya bangod sa COVID-19 pandemic. Nagpapanaog si Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa Executive Order No. 12 nga nagahalog sa mga requirements sa mga nagabiyahe sa probinsya ng Cebu bilang mga turista. Sa mga turista nga magasulod sa Cebu, ang kinahanglan lamang amo ang valid ID kag medical certificate para tugutan nga makabakal sang ticket para sa mga biyahe paagi sa eroplano kung barko. Ang mga turista dapat man mapakita sa proof of pre-booking sa hotel o kung resort nga accredited sa Provincial Tourism Task Force. Gian klaro ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga wala sa may ginabasol si Presidente Rodrigo Duterte sa atrasado nga pag-abot sang bakuna sa Pilipinas. Suno kay Nograles, responsibilidad sa mga manufacturers ang shipment sang bakuna rason nga wala sang dapat basulon sa natabo. Ginhimo ni Nograles ang palayag sang ginpamangkot kun bala may pasabton ang presidente angot sa atrasado nga pag-abot sang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccines gikan sa COVAX kag Sinovac COVID-19 vaccines nga kuntani maabot sa Pebrero 15 kag Pebrero 23. Ang mga petsa sa pag-abot sang Pfizer-BioNTech kag Sinovac vaccines ang una ginanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque kag Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Naumpisa na sa plenaryo sang Kamara ang pagtalakay sa resolusyon sang duha ka panalagan sang Kongreso nga tuyo mabag-o ang limitadong economic provisions sang 1987 Constitution. Sa sponsorship speech ni Representative Alfredo Garbin Jr., Chairman sang Committee on Constitutional Amendments, ginpahig sini nga bangod sang limitado nga pulisa pang ekonomiya sang konstitusyon na sakripisyo ang interes sang publiko. Patag pa ni Garbin, base sa mga posisyon sang eksperto, limitado ang economic provisions para sa madumulo nga luyag mag-invest sa Pilipinas. Duha pa kung sunod naman kay Albay Representative Joey Salceda, nabihangan sang Vietnam ang Pilipinas bangod sa mga estrikto nga provision kabangdanan nga mas manggaranon pa ang average Vietnamese sang sa mga Filipino.
Duha pa ni Salceda, nag-istrikto ang pungsod sa madumulo nga nag-invest apang kontrolado sa mga oligarchs ang pagnegosyo ka ekonomiya sa Pilipinas kag sila gilang ang nagapulos. Kag sa katapusan nga balita national, ginatugyan ni Senator Manny Pacquiao sa Ginoo ang posibilidad nga pagpapili sini bilang presidente sa tuig 2022. Suno kay Pacquiao kung tugutan sang Ginoo wala gid sang problema apang sa karon, mas ginhatagan sini sang atensyon ang pagserbe sa publiko bilang senador. Sa rebaluan nagdaog si Pacquiao bilang senador sang 2016 nga eleksyon kag iya termino magatapos sa tuig 2022. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30 kay Merlinda Aldea, silingan na Aksyon Dorso niya, nahadlok ako magpabaksin na base anong matabo sa aton Aksyon Boy. Ate, kung magpabaksin ka matabo sa imo is maproteksyonan niya ka sa COVID-19 eh. Unang matabo sa imo. Kamas karadlukan niya po ng COVID, Hirap Action ka. Boy, sang sa COVID-19 vaccine. Minilyo na to na na bakunahan sa Amerika oh. Di ba lang? Sila nakamilyon na bakunahan to, di daw okay mala? Okay, man. sige. Hindi mahadlok, ma'am, Ang namian ko din sa comment ni Maria Luisa Loing Melos niya, hindi mabangbang ang beauty ni Dorel. Grabe, isang mabangbang. Hindi mabangbang. Perte nga comment. Perte nga Hindi comment. mabangbang ni Ma'am, ang ano ba beauty na? ni Aksyon Dorel. Hindi ko gid mama. Daw ako ba sa mabangbang. Maestra ni siya. Ay, to. Sa din. Dito sa bago, huwag mo Ah, bala sa ko ng Bago. eskwelahan. Basta maestra ni siya. Say good morning, Mama Melos. John Lastieri, good morning man sa imo. Standby na kita mag-action sa Action Report second portion. Upod action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.